Mga tuig 1970s ang nagdugang ang Korea Taekwondo Association sang bago nga mga porma sang taekwondo. Lakip na diri ang POMSE. Makabing ini nga sahi sang choreography nga may pagkapareho sa taekwondo o galing mas may art ang POMSE bangort nagabuli gini agud ma-develop ang balance, coordination sang muscles kag nagakaigo nga breath control. Ang isa pa nga maayo diri amo nga epektibo ini nga porma sang taekwondo training sa anuman nga edad. Subong nga aga isa ka kapuso tangalo digid pagabot sa sining sports ang makabonding ta. Mga medalya nga iya nadala pa uli pagkatapos sa nagkalain-laing nga mga kompetisyon diri sa Pilipinas kag abroad, dali na hibalon ta. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning mga kapuso, another champion is in the house. This time around to talk about his passion sa sports, ang taekwondo. With us is Sean Kyle Rosquillo, proud Bagunhon. Sean, good morning. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Maayong aga. Good morning, Sir Adrian. Good morning, mga kapuso. Sean, din kasubong man, kaganong ginakasakuan mo? So, subong, ari na po di sa Manila, kay face-to-face na ang school, and ginakabisihan ko is only training and sa school works. Sean, how long have you been engaged sa maghampang sang taekwondo? Kag gusto ginamon may baluan ang istorya sa likod nga aamo ining ginpili mo nga sports. I started mga 5 years na taekwondo athlete. Yes, gusto ko gini nga sports ang taekwondo. Gin-endorse ko ni Coach Pamela Caminos, my coach in school sa NTU Tigers Gym. So, Coach JP, siya nagali ang coach sa Negros Taekwondo Union Tigers, and he sees my potential siguro, and he offered scholarship, and then dito na tayo nagsugod ang akong passion sa taekwondo. Sean, ari naman top 3 most memorable tournaments nga imo ginpasakupan. Din ka na nakalabot man? Okay. Ang first memorable competition ko is ang naging most valuable player ko sang palarong pamansa. Dito na tayo nag-start ang pagpasunod nga naging national team ko, naging scholar ko sang National University, and the second one is nag-compete ko international competition in Ho Chi Minh City, Vietnam. Nakuha ko 2 ka bronze medal. So the tournament nag-provide sa akon ang opportunity to gain international exposure, kag sa first experience ko is syempre makakuluba man kay compete ko with contenders from Asian nations. So with my passion sa taekwondo, gina-push ko for myself ko sa limit ko mag-training, and pero may gina-remind self ko na hindi magkinamaran mag-training. A lot of young people are watching you this morning all over the region. Anong sikreto sa isa ka kampiyon like you? Okay. For me, hindi man ni sikreto, pero ang pinaka-importante is the discipline. Then everything will follow. Ano pa ginang gusto malabot sa isa ka player kangay mo? Okay. So ang goal ko gid is maka-graduate, and also makampang pagid sa dagko na event like international competitions, sample like SEA Games, and goal ko man to help my family and also NTU kasi lagi na nag-help sa akon and my coaches. What greatest lesson ang imo nakuha sa imo sports nga taekwondo nga sa pamatsyag mo magamit gid sa aton life in general? Ang great lesson ko gid nga na-learn is surround yourself with people nga hindi lang ma-inspire si mo but also bring out the best in you. As a student athlete, gusto ko lang dili mag-motivate sa mga kabataan nga mag-join through sports, not in drugs. And also, di ba, damo man ta sports like basketball, volleyball, badminton, and also in taekwondo. There you have it mga kapuso, bottom line of our discussion this morning. It's not all about winning, but wanting to win is everything. Apisar sang mga nagkalain-lain man nga outcome sang imo pagtinguha, importante
you have set your eyes on the prize and the goal, which eventually would make you a better player of life. Sean, thank you for being part of our program. Good morning. Thank you so much, Sir Adrian, and thank you mga kapuso. Mga puso, dirala kamhardos with channels, malayo lang ang magtuto kay isa ka Lodi Kapuso actress ang aton makaupod sa Best Talk sa pagbalik syempre sa inyong paborito ang programa Kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.